Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa inyo man nga mga reactions, sa pila man ka mga mamensyunar ni Tita Wilma nga topiko iya sa karon nga adlaw. Pati na ang pagbasa man naton sang sulat sa siniya nga hapon. Inyo mga rekomendasyon or inyo man mga suggestion, ang inyo mga makomento nga hindi lang mag-hurt sa itong letter sender. Pwede ninyo dira mapadala sa itong sa ni chat room. Pwede man sa itong sa ni text hotline sa mga may cellphone, no? Itong sa ni text hotline, ara lang. 0963-757-0874. Again, text hotline 0963-757-0874. Sa gusto man magtanaw sa mga dalagko kang mga matipon nga mga balita sang amon sini News Center arang amon website. Pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede man kita maka-updanay via YouTube. Basta may internet connection, kamo dira nga mabakod-bakod man. Ara sa inyo mga television, pwede kita ka-updanay dira. Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Gani, relax sa mga may labutan neton there. Especially nga iton mga senior citizen. Ang mga kaiping neton nga mga kabanwahanan, kaprobinsyahanan, kaislahanan. Dira sa isla sang panay sa apat man ka mga probinsya, dira man sa isla sang Gimaras, kamusta ka mo dira? Buti dumayo-ayo iya na subong. Ang aton sini pulo panghula ang aton sini paggawi, paghulag, makagwa na kita. Pero sa gihapon, yung itong sini mga minimum health protocols, hindi ginatong ipagkalimtan. Ha? Kinahanglan, padayunon, kinahanglan, sigihon naton. Ha? Oho, kayo, okay. Tingala ko man. Ha? Kag, magluwas na, syempre, ang atong mga face mask, as mentioned ni Tito Wilma, kag, ano pagigani, Tita We, ang aton man pag-observe sang social distancing. Ang pagdala naton sang, ano paghid, pagdala naton sang alcohol, kay kinahanglan, gid ina, Tita Wilma. Sige, okay lang na siya, kinahanglan lang gid na. Kag dumanami-nami, manabalita, mayaragan siling, tawi, maano bala, Christmas party. Hibaluon tawa na ba kung pwede mga face-to-face nga mga Christmas party nga hiwaton. Sige, kag sa gihapon, ti ano man ang himuon na tondera, ang paghalong-halong man, di ba? Yes. Kag ano pa ginang ipahanumdum naton sa inyo at sige man ang vaccination so far sa itong diri sa Dekbanwa sang Bacolod sobra sang sa expectation sang sa target iya sang Dekbanwa sang Bacolod sa iban man nga mga lugar no diri sa probinsya sang Negros Occidental no ginakalipay gid na sang mga LGU ang resulta sang pagpatigayon iya sang mass vaccination kay tiara ho ya di bala gin-extend until today kay supposedly November 29 to December 1 gini-extend until December 3 hasta subong iya nga adlaw. Okay, Tita Wilma, kadtuan ta sa mga nagapamangkot iya sang face-to-face Christmas parties na siling nila. Pero sa mga nagapamangkot sinaabi ninyo, ang sabat dira sang aton ahensya sa ikayong lawas, especially nga aton Department of Health. Anong napamangkot nyo nga pwede na face-to-face office Christmas parties sa bati iya sang DOH din ng kalbo ko gakatula. Ang siling, siguraduhon lang fully vaccinated ang tanan. Inang painumdum sa aton sa Department of Health sa mga opisina, kag trabaho, pag-abot iya sa safe nga pagbalik liwat nga i-launch ang mga Christmas party sa maabot iya nga holiday season bisan pangati padayon
ang aton man paghalong sa pandemic sining COVID-19. Kag padayon man ang pagnubo sang COVID-19 infection sa ito niya sa Pilipinas. Kay ti sa karon hindi nagin man naton manigar kadamo na sang nagabatsyag sang pagsalig kampante, di ba? Ilabi na nga naganubo ang mga kaso kay ginapahinugutan na gani ang mga booster shots sa pagsulod mismo sa Christmas. Tihambal ni gani ni Health Undersecretary Rosario Vergere, no? Maria Rosario Vergere, siling niya, kung kinahanglan gid, kagusto gid nga tumanon o makaangkon kita sang amo sini nga klase sang selebrasyon, na in-person celebrations, ti iya lang gid panugyan sa mga employer, na kinahanglan i-require nga ang mga fully vaccinated gid lamang ang makatambong sa mga party. O ano ang inyo dira say? Kag kun pwede lang sunotani sa iya, kun pwede hindi iya magpreparar sang buffet na sa mga Christmas party this year para nga malikawan ang pagdugok sang tawo. Every time nga magkuha food, na every time magkuha sang pagkaon, bagay nga pwede suno sa iya, kag posible suno sa iya ang paglatnanay sang madamo sa siniya nga klase sang virus ang COVID-19. Nya mas manami gin man yang plate to plate, di ba? Pinggan-pinggan na lang kuha sang pagkaon. Ang mga empleyado angon sina kaglikawan ang sharing sang pagkaon. Baw nga mga anak ka mo, di ba? Hambal yaman ganit. Basi, pwede pa man lang nga virtual ang anay, kung carry lang na pila-ila sang mga makitaan may naton, na? Mga makitaan naton nga mga posible. Pero hambal ini asang Department of Health, pwede, basi pwede pa lang nga virtual ang anay. Pero kabalugin kita, bisan kita personally, how excited are we, di ba? Nga makaangko niya sang face-to-face nga mga party-party. Pero kung gahalong kita, wala sang malain sa nagahalong, di ba, himuon naton ina. Kung pwede, pero kung daw hindi, daw safe man lang daw sigurado nga safe, kag fully vaccinated ang tanan, why not? I-try man naton. Di ba, Tita Wilma? Okay, go. Kag ang issue, ni bala pati, ni bala sa, nasiplatan kun kaina, natungod sa mga Facebook users diri sa aton sa Pilipinas. Abi ninyo 21% sa mga Facebook users sa pungsod naga-experience siya sa suno sa pagtuon sang harassment. Na nagapakita at least na 21% ang gin-report nga araho being the target of harassment. Na suno man sa Human Rights Impact Assessment sang HRIA na ginpatigayon inaiyasang Independent Research Agency Article 1 amo ng HRIA, kag nagapakita sa resulta nga 21% sa mga reports for ang na-docs na ang 310 pagit sa physical violence 25%, may ara pagit nga nakabaton sa mga death threats 9%, may ara pagit rape threats nga 3%. Hindi kay hambal na to ni nami man nga may Facebook account kita, di ba? Nami man nga may Facebook account kita, pero gamiton lang naton sa husto. Hindi lang paggamiton sa kalautan, pagpakalain sa mga isig kaparahon naton, paghingabot sa aton isig kaparaw. Ang mga maayo lang sa aton sini na mensyonar para man sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Iban gani nagkakahak, di ba? Ang iban kay ginahalitan, paamo ka na ba, Tita Wilma? Okay, alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na dira mga kauturan pag kinanglan man naton sa mga praska kag matahom nga bulak, ara sila gihapon. Ang chan Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA.
Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo man to, Diyos, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Kasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio. Hi, anay dira sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton online. Yes, hello. Good afternoon lang dira sa inyo. Oho. Ma'am Ana Sinoro, ba Merry Christmas gidya, oh? Yes, with a big heart. Thank you, kid. Ma'am, thank you, kid. Mayong hapon ko na action, Tita Wilma. Ana Sinoro, hindi ka balahalata action, Tita We, nga senior ka, yang looking kaya. O ba? Nami man ba, pating heart ko gayang, ma'am, na senior na gid si Tawe, December 1, di ba? Ako ay ko na naging tago sa inyo, di ba? Okay. Thank you gid sa nag-send sang stars kay Tita We, no? Thank you, gid. May ara kami claim your free stars. Okay.
Oo, magluwasin na Tita Wilma. Mayong hapon. Ay, ada man si Ma'am Virgie Alpinda. Salamat, gid. Hello, Tito We. Good PM. Patamyaw lang gihapon sa mga friends ko. Gapamati sila via radio. Na? Si Thelma Iguico, Lydia, Jennifer, Cagrosita Villaruel, dari sa Barangay Estefania. Salamat, Tito We. Stay healthy always. And God bless you and your family, Tita. Victor Golagat. Good afternoon. No? Hello, Action. Tita Wilma, ginamonitor gid basta gwapa. Abaw, salamat gid. Intulin da government pa kung sinong Fred. Patamya lang kay Mrs. ko Mary Micabel kay duha namon kabata nga sila ni Anne Elizabeth kag Aryan Elise. Tagalog from Tigbawan, Iloilo. Wow. Sa mga taga Tigbawan, Iloilo, dirahay. And hello, good afternoon, Sir Victor. May damo gid nga salamat sa imo. Elizer Likayan, salamat gid. And good afternoon, mine. Araman si Jesky Nufable. Na good PM to Wilma. Diin kamo nga mga taga Nufable, si Palay. Okay, well anyway, thank you good and good afternoon diraay na. Kag si Kim Iriman, good afternoon. Kag kay Corazon Topas Fernandez, good afternoon man. Thanks for the heart. Evelyn Martinez, kag Ma'am Virgie Alpinda, salamat man. Kag araman si Sir Alex Montesa, na siling ni Sir Alex, dali lang Tita We, ginatamyaw. Patamyaw lang Tita Wilma, mayong hapon sa imo. Ari lang ko diri ga monitor sa imo programa. Share done. Thank you, Gid, for sharing sa program. This is my life. Kag sa pag-heart like, Tita Wilma, paliyog na lang ko patamyaw sa ila ni Ma'am. Yes. So, sa ila dira ni Ma'am Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, sa Rochester, Minnesota. Ada man si Ma'am Chinky Dialagdon, sa Phoenix, Arizona. Si Sir Noel Omar of Canada. Si Sir Melili Oligo, dira sa may Banas Cafe. Sa may Tangob. Tsakto na. Madamo, nga salamat. Okay. Thank you, Gid, Sir Alex Montesa. Ada man si Inday Rona Rihida Trava. Good afternoon lang da sa imo, no? Sa aton sinay nagtutuy ayan. Kag kay Tay Teddy, no? Kag kay Daddy mo, Janice, good afternoon lang, ha? Salamat, Gid. Okay, relax lang, Ana. Asa si Palay, amon mga paryente sa Mina, si Palay. Ay nga mga nufable, yes. Okay, thank you, Gid. Mabalikan ko lang karon iban nga mga greetings, ha? Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Sugaton sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isang nagtamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols.
Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been like principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon na atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our... Stressin na, pero ito naman, panyawan lang naman to, hindi na ito man inapagkalipatan. To give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon, isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati, ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Time in Dainel ni dira yes barangay 9. Good afternoon. Sometime nagapatuyo-tuyo sila dira kag nagauli standby mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat gid. Ha? Standby para sa itong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong letter sender karon nga hapon basta taga Negros lang siya ko no. Mga taga Negros. Isa ka asawa si Maylene. Ang sulat ni Maylene sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang ikaw? Nagapangayo gid ako sang katahuran sa tanan-tanan sa imo sa mga taga Action Radio, sa tanan nga nagapamati sa radio, kag sa tanan nga nagaupod online. Tita Wilma, pareho sang iban, ako may dala-dala nga problema. Feeling ko subong bugat na gid kaayo. Ano pa nag-decide ako nga isulat ko sa imo paagi sa imo account sa Facebook. Nagauli-uli ko ta, ginasend ka ginadelete ko, pero sang ulihi ginsend ko git. Kay gusto ko mabatian ang imo opinion kag advice sa akong sitwasyon. Ako si Maylene, nag-estar ako sa isa ka subdivision diri sa Negros. Ini nga subdivision, Tita Wilma, lapitay lang ang distansya sang mga balay.
kag halos ikit-ikit. Kay ikit-ikit mo, ho? Ikit-ikit na ang bintana sang imo neighbor. Pati lagpok sang portahan kag ila istorya, mabatian mo gid. Isa ka best, Tita Wilma, napensaran ko nga magawa sa bintana. Naglingling-lingling, lingling-lingling gidya. Naglingling-lingling ko. Kag na timingan nga may nagwa man sa bintana sang piyak balay ko. Guwapo siya. Dako lawas, macho, kag kabuot sang itsura. Galing may bana na siya. Nagtabuay ang amon panulok. Nagtulukay kami. Kag daw may spark baladayon sa amon pagtulukay nga duha. Hasta na ba siya ganamon nga na-in love kami sa isa kag isa mong nga mga anak ko. Nag-send siya sang friend request. Gin-accept ko man. Kag nag-chat kami privately sa isa ka messaging app. Tita, nag-date kami. Kag pareho kami. Nga nakalimot. Nakasala kami nga duha. Wala gid kabalo ang iya asawa nga may nagapatunga sa amon. Kag sa part ko naman, amo man, wala kabalo ang bana ko. Tungod, ato siya sa abroad. Talag silang nagapuli para magbakasyon. Isa kabilog ang amon bata. Ang problema ko, sa pag-date namon, nagbusong ako. Ina ang problema ko subong, Tita Wilma. Hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Pero ang hambal niya nga ipa-abort ko para hindi mabalaan sang iya asawa kag sang bana ko. Nagagamo ang pensar ko subong, Tita Wilma. Tatlo na kabulan ang akong tiyan. Oh my God. Ay, no ba lang dapat ko himuon man para nga makaluwas ako sa problema ko nga ini. Nagapasalamat kag nagahulat, Maylin sang Negros. Okay, sa itong letter sender karon nga hapon nga nagpatawag kay Maylin, una-una madamo gid nga salamat. Kag maayong hapon sa inyo. Sa aton anay mga palangga nga mga tagpalamati, kung may mga cellphone ka mo dira, or mismo sa aton chat room, sa mga nagaupod sa aton sa Facebook Live, pwede ka mo dira maka-share sang inyo man opinion or recommendation para sa atong letter sender. Mga good comments lang, hindi talang pagpakamalauton. Na ako yaman ang iya sala, no? Basi may mabulig pa lang kita. Pwede ninyo dira mag-comment, no? Sa itong sa chat room. Sa mga cellphones, pwede man ninyo mapadala sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Balikan ko si Inday Maylin. Inday Maylin sa liwat. Wow. Kung lapit-lapit lang ning imo lugar, do kay nami gid bala palapitan kag lusion ka sa hita. Puno nanay kag gid bala taw daw lola kag gid hindi kay tuon. Ako mo kag sa hindi sala gid mo. Kag sala mo gid ya. But anyway, duna gid ya Maylin, duna sa tao ang kahuyang. Mga mahuyang ang tao nga gintugas ang Ginoo sa kalibutan. Mahuyang nga madali ikaw madula sa kaugalingon mo,
Madali ikaw madula sa kaugalingon mo, matintar ikaw. Amo na natabo iya sa kabuhi mo, sa life mo. Tungod sang imo pagkamahuyang, nasulay ikaw, nadala ikaw sang imo balatyagon. Nadaog ikaw sang tentasyon sa paghimo sang sala, nga wala ka makapamensar kung anong mangin resulta sina. Mortal sin sa imo sinibana, tuparay pagkamubalay, ano ang matabo sina? Mangin instrumento ikaw or ikaw ang halinan sang pagkaguba or pagkapukan sang isa ka pamilya. Tungod ina resulta sang imo pagpakahuyang kag sang lalaking ina. Nagpadala-dala ka man. At kung lang tawin natin, bugat gid bugat gid ang problema. Tuman ka bugat, budlayan ka gid sa pagwa, ilabi na nga nagbunga ina. Iskandalo kun matabo, bao Ginoo. Kahuyanan ang tugahon sina, kag may posibilidad pang hindi lang iskandalo, hindi lang kahuyanan, kun magresulta pa ina karon sa kalakasan, kag makadulot sa pagkadula sang kabuhi, sinuman, sa diin man nga bahin, tungod sa tuman nga kaaki nga tugahon sina, sa both parties, sa bahin mo, sa bahin sang lalaki. Hindi ta na iya malikawan. Kung hindi na makapanumdum kag hindi na makontrol ang ila sinitag sa kabalatyagon. Since gindangop mo ina diri sa This Is My Life, personal ko man nga opinyon, nga basta nakahibalo kita kag nabalaan naton nga sala. Bisan tama pa kabudlay, baw buligi kag hugtagid sa imo balatyagon kag sa imo kaugalingon nga mangin padlos ka sa amo iya nga sala nga ginahimo mo. Kung kaisa hindi ka kalikaw pero tinguhaon mo gid. Tinguhaon mo gid paano? Ang ma-advise ko sa imo, una palayo kada isa ka bilog bata mo, bana mo to sa layo nga lugar, basi pwede pa man lang nga makahalin anay ikaw dira, hindi siling ko ngita rason kung may mga friends ikaw dira. Pwede nga kadto puli kanay sa ginikanan mo, dito kanay sa ginikanan mo, or apas masiling, apas ka sa bana mo, do something, kag dito ka magbata. Do amo sinabala, ina mga alibay nga pwede, pero makahatag question or makahatag palamangkutanon sa panumduman or sa makahatag dulumdumon sa mga kaingod mo kag sa imo pamilya. Girl, hindi pa man ulihi, bisan ulihi na ang tanan tungod nagbunga nga ina, pangayui ina sang kapatawaran, pangamuyo ikaw, hinulsul ikaw sang hugot sa ginhimo mo, nga pag, ganing term sina sa hiligay nun, pagluib na pagtraidor, pagluib sa imo sinibana. Hindi na pagpadayon na ina, tapusan na ina, na asta lang dira, asta lang dira. Magpangamuyo ka, magdangup ka sa mahal nga Diyos, pangayo, igid sang kapatawaran ang tinan. Kay nagapatigid kita nga bisan paano malampuwasan mo inang problema nga ina. Ara siya, pangamuyo ka magpangayo sang bulig sa nga gabayan ikaw. Kung paano mo ina matapos tanan, paano ikaw makagwa sa mo sinaiya nga sitwasyon, paano mo malampuwasan ang mo sina nga klase sang problema. Kay nga, hindi mo ina, girl, hindi mo ina mapalagyuhan kay ara na ina. Paano mo mapalagyuhan kay nagabusong ikaw? Feeling ko may ara 3 ka bulan, may ara nagahampang sa pensar mo, may nagahampang sa pensar mo, kaya nga ang lalaki naghambal sa imo nga kung pwede pahulog para nga wala problema sa bahin niya sa iya asawa, kag wala man problema sa bahin mo sa imo bana. Pero
tandaan mo, mangin kriminal ikaw sa kabuhi nga wala sang hinalungong kung himuon mo ina. Sunusay mo 3 na ina kabulan, gani, kaginaako mo nga mahuyang ikaw. Hindi pagpadayunang imo pagkamahuyang, tindugi ina subong. Bisan sa sina nga bahin, makabawi ka sa mahal nga Dios nga hindi ikaw mangin kriminal sa isa ka kabuhi, sa isa ka anghel nga wala sang hinulungong iya sa inyo, sa imo ginhimo. Ay, hoo, tunto klase tao to. Babo ka na, tunto klase tao to. Pero ako yan, di ko maghambal sa imo nga tuntak. Kaya nga, nasulay ka man. Although nga, pwede na ito nina ihambal, pero hindi yan. Tadlo nga lang ang dalan nga tiko nga ginsudlan mo, tinguhaan mo nga magkagwa ka sa mo sina nga sitwasyon, kag magpangamuyo gin. Maimo. Paamo mo kaya bala Tita Wilma, di ba? Maimo. Wala ka kabalo kung patsyon mo inang anghel nga ara sa imo taguangkan, kung pagwaon mo na sa imo lawas, kag madulang kabuhi iya sina, way ka kabalo kung ano mangin future niya sinaya sa ulihi, kung mangin isa sa kamaayong nga leader o kung isa siya kamadinalagun nga tinuga sa ulihi, mangin way kakabalo kung mangin spiritual advisor pa siya o kung ay way kay kabalo na hindi ka magpadala-dala sa masiling nga problema, dako nga problema, hindi ko gititawi madala kag hindi ko kabalo kung ano akong himuon na anak, kadto ka sa ginikanan mo kung may iloy ka or may amay ka. Pakamalauton ka Manila, basulon ka Manila, pero wala sa may makabulig sa imo kundi pamilya mo sa gihapon sa sininga sitwasyon. Mabuligan kanila sa kahuyanan, mapalikaw kanila sa kahuyanan, pero preparar para sa imo kahuyanan, especially sa pagpauli sang bana mo. Intindihan lang ang ginpanghambal ni Tita Wilma, kabay pa nga hangpan mo ako, maintindihan mo ako, kag maintindihan ka man sang pamilya mo sa imo sitwasyon. Ang mahimo kugid sa imo is updan ang imo sini problema sa pagpangamuyo. Nga kabay pamatian ikaw sa mahal nga Dios, kagabayan ikaw sa husto nga banas, tuytuyan kag tudloan ikaw kung anong dapat mo himuon, kag hindi ikaw mangin kriminal sa lapsag nga ara sa imo, sa baby nga ara sa imo dyan. Kung pwede, temporaryo taguay na sa bana mo, inang tanan, kaghulat ta ang husto nga panahon. Kung magpauli siya, plaster mo ang tanan. Pero tido ka imposible nga hindi niya mabalaan bisa natuto siya, kaya may pamilya man na siya guro. Kag may mga kilala, masiling, oy pare, or migs, ara ka da, asawa mo, ready ka sa kung ganyang lakat, o amo ni situation, mahibaluan kag mahibaluan. Amo inang pinakadako gin nga dapat mo preparahan. Kag tun-an, ngayon kaso por kaso, mag-abot ang tiun, kag pagbuot sang kalangitan nga mahibaluan sang tanan, especially sang bana mo kag pamilya mo, kabalo ikaw sang dapat mo himuon, kag mabaton mo ang tanan. Kabay pa, no? Nga ang tanan matagan sang maayo nga katapusan. Kay nga ang kalibutan, ang nagakatabo sa kalibutan, kag ang nagakatabo sa tegsay naton kakabuhi, hindi ta makontrol, wala ta kabalo, hindi naton inakontrolado. Ang pagbuot sang kalangitan, ang pagbuot sang mahal nga Dios, amo ang magtuman para sa aton. So sometimes hindi paulihi ang tanan, wala pa sang hindi maayo nga nagakatabo, hinulsulan mo gid sang dako ang tanan, himo ikaw sa maayo nga paagi kung paano mo masulbar ang tanan nga hindi madula ang kabuhi sang bata nga ina. Batuna kung ano ang mangin konsekwensya sina tanan. Upda, upda gid ang mahal nga Dios sa imo kabuhi. Batuna. Kay ang natalana gid, kag siya lang ang nakahibalo kung anong padulungan sina tanan.
subong ang mahambal ko lang, bisan sino sa aton, ano man ang nagkatabo sa aton kabuhi, kinanglan, magpakabakod lang kita. Magpakabakod kita, batunon kung ano man ang gintalana sang kapalaran para sa aton. Pero hindi kita magbuhi sa pagbuot sang mahal nga Dios para sa aton. Mabugat man para sa aton nga pagtilaw, pero kinahanglan magpakabakod kita kag batunon naton ang tanan-tanan. Ina lang siguro ang akon sinimatugda sa imo, Inday Maylin, na magpakabakod ikaw. Preparar mo lang ang kaugalingon mo. Tungod nagbunga, ina. Masiling ang iban nga, hapos na lang natawi, no? Para madulang problema. Hulog na lang ang bata. Kaya kung mahulog ang bata, solvein mo, pareho sang hambal sang ang lalaki nga nagsulay nga ina sa imo. Di? Pero girl, ako since ginpangayo mo ang akon sini opinion, hindi ko pabor. Ha? Ang problema, ang sala, hindi mo matabunan or hindi mo malikawan paagi sa paghimo sang dugang pagid nga sala. Mortal sin nga dan himuan mo, dugangan mo pagid sang isa pagid ka mortal nga kasalanan. Ano ang maabdan sang kabuhi mo sa ulihi? Kaya nga ang kabuhi ta, hindi lang diri sa kalibutan, di ba? Anong matabo sa imo sa kahitaasan sa ulihi? Gani sa nahambal na naton, kung aton maintindihan ang sala nga direksyon sang aton kabuhi, kag kun matingwaan naton nga matadlong ina, nga aabi hindi, no? Kung mabudlay, antuson ang kabudlay, lamang matadlong ang tanan. Inday Maylin, inalang matugda ni Tita Wilma sa imo. Hindi bala Ma'am Elizabeth Malakag Kamala? Namin ni sa mag-advise man nga daan si Ma'am Elizabeth, na. Okay, so salamat sa imo. Alas 2:34 na. Action Radio Philippine Standard Time. Okay. Ang aton anay karon na lang dugay-dugay ma-commercial anay si Tawe. Pagbalik naton, ma-horoscope kita pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station. Philip, hilidlaw man ta sa imo to. Philip Ken Alonsagay, kamusta ikaw? Siling ni Ma'am Ana Sinoro, dapat wala sila nag-commit sin, dapat nagapangamuyo. Gid siya nga palayo sa tentasyon. Oo, ma'am. Siling sa karon mama, tao lang tamong paamo ka na bilan, ha? Okay, may ba nakagasawa na sila, tao lang. Albert Salcedo, hi Tawi, it's been a long time. What's I got time to listen again to your program. Albert of Kabangkalan, ay huot. Thanks, Tita, siling ni Albert Salcedo. Madumduman ko, ara na siya sa itong text hotline, anay, no? Diba? Yes, Ma'am Elizabeth Malaki Gamala is watching with you. Salamat, Ma'am Elizabeth, na siling niya. Good afternoon, Ma'am Wilma, TGIF. Thank God it's Friday. Stay safe always. God bless you and give you more power to ARBet 52. Sa imo man, ma'am. Na, salamat, gid. Ate Kim Eriman, salamat. Good afternoon, man. Nico Villanueva, mayong hapon, Tita We. Sa imo, Nico, salamat man. Kay Joanne Javier, salamat man. Sir Eddie Laos, siling ni Sir Eddie Laos, good afternoon, Tita We. Ari kami Japon, na, ni Nanay Sabel, paamo ka na. Salamat lang dira sa imo, na. Ano man ina siya. But anyway, okay lang ina, na. Joanne, yes, araman si Joanne Javier, kag si Inday Blaza. Jesky, yes, salamat man sa imo. Kag kay Corazon Tupas Fernandez. Salamat, kid. Okay. Bet, ito we. Elizar Likayan, no? Mayong hapon, Elizer.
Eliezer Likayan, good PM. Salamat man sa imo. Okay, enough na siya, anay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon. Dali gid lang kaya gusto ko lang ni basahon man ang ginsend sang isa sang atong sini mga tagpalamati, no? Ara siling ni 8421 para sa itong letter sender Tita We, good PM. Ang masiling kulang sa itong letter sender amo nga at tubanga sing may kaisog upod ang pagpangayo sang kapatawaran sa itong mahal nga Dios kag hugot nga pagpangamuyo. Hindi lang ikaw ang may problema nga amo sina. Yes, insakto gid na 8421. Salamat gid. Siling naman ni 8196. Good afternoon Tita. Problema gid kana na para kay Maylin, no? Problema gid katama kay Maylin. Kaluluoy husband niya kay pregnant siya, hindi na pagdugangan ang iya sala. Kung ipa-abort niya pa. Dugang gid iya sala o 8196 madamo gid nga salamat na. Di problema gid man na, di ba? Yes. Oo. Just pray and pray na siling naman nga isang isa ho siling tawe. Hindi yagid paghimuna kay karma gid balahaw na 2628. Okay. May-ari pa di isa. Okay. 7009. Thank you, Gid. Kaysa siningabahin si Tita Wilma, ma-horoscope na. Gani, relax. Para sa ito man horoscope karon nga adlaw, Biyernes, Disyembre, just tuig 2021. Ay, happy birthday gid siya, anay. Happy birthday kay Nang Lulit Castro. Nang Lulit Castro. Dili man na siya anay, isa man naton ka upod nga drama talent. Nang Lulit, happy birthday. Dira sa may Talisay sa Carmela ng non. Happy birthday halin man sa amon tanan, kagalin man sa drama department.
Okay, sa itong sa ni horoscope, unahon naton ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, ang mga taon Nobyembre 23 tubtob, Disyembre 21. Sagittarius, hindi madula sa imo nga makabatsyag ikaw sang kakapoy, no? Hindi na madula. Pero tandaan mo lang, hindi mo man pagdalukan ang kaugalingon mo sa pagpahuway. Kag isa pagyed, kontrolon mo man ang imo emosyon sa tanan nga kahigayunan, kag dugang pagyed hagan-hagan naman ang imo sini paggasto. Ilabi na nga Disyembre subong. 27:45 16 kag 39 mga maswati mga numero. Dollar green is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19. About, timang ibabaw, gidya ang Capricorn, ang kamatuoran na. Kag ang kamatuoran, amo ina makapalinong sa imo. Batok sa mga manughingalit. Gani, relax lang. Capricorn, 26, 33, 18, kag 55 mga maswerte mo nga numero. Amethyst violet is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius, subong, makilala mo, out of your friends, makilala mo subong kung sinugid sa ila ang true friend mo. At ipanaman bing kaugalingon mo, hindi man pagpabayi, importante ang ikayong lawas. Likaw man ikaw sa mga ginadumili nga pagkaon para sa inyo. 22, 39, 12 kag 50 mga maswerte mo nga numero. Mustard yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman Pebrero 19 to Marso 20. Mahimo mo bala Pisces nga ipakita gid ang imo bugos nga abilidad. Ang bugos mo nga kasampaton sa imo abilidad. Kag kung mahimo mo ina, makaangkon ikaw sang pagdayaw. Kung sa trabaho mo, yes, dayawon ikaw sang imo mga superior. Pero halong ka lang sa mga mahisaon. Maswerte mo naman nga numero 12, 36, 28 kag 49. Cherry red is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Damo, gid siya goal kay goals gid mo. Ma-achieve mo or madali mo nga ma-achieve ang imo mga goal. I-enjoy mo lang ang moment, Aries. I-enjoy mo lang inaupod ang imo man pagpalangga. Sa mga single nga Aries, ay suno sa inyo horoscope, posible ang kasal. Wow, gaplano Maswerte nga mga numero 22, 36, 15 kag 40. Sapphire blue is your lucky color. Yes, ang mga Taurus naman. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ang espiritu sang alam mabakod ina nga proteksyon sa mga sunluganon dira. Palayo ka lang suno sa imo horoscope sa mga chismoso kag mga hilabtero para hindi ikaw iya maulamid. 22, 45, 36 kag 16 ang mga maswerte mga numero sa tin white is your lucky color. Yes, nabatian na ito nanguna nga bahin man sa ito na mga zodiac sign para man sa ito horoscope. Relax, balik pa si Tita Wilma after sini. Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama kaaktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area.
Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abanse ka. Magpabakuna na para abanse ka. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense, nga magpabakuna na. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. O, coffee break na dugay-dugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglao. Si Diding Alohamiento, good afternoon lang da sa imo. Kag tawi ada man sa may Libertad, Libertad Public Market, good afternoon sa inyo. Mary Rose Tanghom, kay Teresolina, kay Teresita Petralva, kay Elvira Tabanda, na Lili Lariosa, may yung hapon. Okay, kag magluwasin na dira gali kay Nanay Nena Guardiano, na mayong hapon lang dira. Guardamo, na Nena Guardamo kag kay may dira sa East Homes 4 sa may Barangay Mansilingan. Kag kay Nana Virginia Manihabla dira sa Camp Amber sa Don Salvador Benedicto. Kay Ruming Dinoy kag kay Jerome Dinoy, madamo nga salamat sa inyo ha. Pag ginadumdum nyo gid pala. Okay lang ina siya. Padayon si Tita Wilma. Action Radio Philippines Standard Time in Pontoles 3, ang ito na anay, 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon.
Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Madawagin nga salamat sa inyo. Mga palangga natin nga mga tagpanmati sa pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo. Inday Blaza, good afternoon. Mayong hapon, managapamati kami di sa Paglaam Village. Si Boy kag si Neneng Guarino. Madawagin nga salamat. Okay, tawe. Pero tapuson ko ni. Gani relax na yung tawe ha. Okay. Arit kita sa Gemini sa karon. Ang mga zodiac sign ng Gemini. Mga natawang Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Abang balatyagon sa mga Gemini subong puno siyang pagpasalamat. Kaya nga mahibaluan mo na ang sabat sa imo mga palamangkutanon. Kag sa mga estudyante nga mga Gemini, suno sa inyong horoscope, tuon ka mo siyang maayo. Mga maswerte mo nga mga numero, 42, 36, 15, kag 22, vanilla brown is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Wow, amazing. Amazing suno sa inyo horoscope ang inyong mga potential. Gani, hindi makatilingala kung daw ano ka bright, daw ano ka sanag ang inyo palaabuton. Jessie 8, 28, 36, kag 45 mga maswati nga numero. Lavender is your lucky color. Yes, sa mga Leo naman ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo beneficial or mapuslanon gid para sa imong isa ka event. Ano ay inang event? Hindi ka na magduha-duha pa. Na? Kung oportunidad, i-grab mo sa gilayon kay makabuli gid na sa imo. Mga maswerte mo or ninyo nga mga numero Leo 26, 35, 52, kag 22. Tangerine is your lucky color. Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo.
Pangita ang bagay nga na-misplace mo. Pangita ina. Basidin mo lang nabutang ina or natago. Pero halungan mo man ang mga alahas kag kwarta mo. Hindi mo lang pagsilinga, ipanungtong-tungtong mo lang or kundiin mo lang ibutang dira. Mga masuwerte ninyo nga mga numero 46, 22, 37, kag 38. Ice blue is your lucky color. Kag syempre Libra, ang mga Libre naman Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Ano man ang ara sa imo. Tinguhaan mo ina, no? Kung ano man ang ara sa imo subong tipigan mo, tinguhaon mo nga mapauswag paginina para hindi mo na ma-experiensyan ang kapipitan or ang kapigaduhan. Libra 26, 42, 15, kag 14. Scarlet red is your lucky color. Yes, ang Scorpio, katapusan nito ng zodiac sign Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. About true love. Mabatyagan mo karon nga adlaw or ma-experiensyan mo ang vibrations ang ginitawag nga true love, Scorpio. Ina kung single ikaw. Kag fulfilling man sa imong ini nga adlaw tungod sa mga trabaho nga matapos mo. Mas swerte mo nga mga numero 22, 36, 45 kag 12. Shocking pink is your lucky color. Nabatian nato ng itong tag sa man ka zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope para karon yung adlaw Biyernes, first Friday in the month of December. Disyembre 3 tuig 2021. Kaya syempre, antes man, si Tita Wilma magpaalam sa inyo sa sininga hapon. Ang ito naman Bible verse of the day, halin sa Matthew chapter 24, verse 26 and 20, I'm sorry from Matthew 24, verses 26 to 27. So, if anyone tells you, there he is, out in the wilderness, do not go out. Or, here he is in the inner rooms. Do not believe it. For as lightning that comes from the east is visible even in the west, so will be the coming of the Son of Man. Salamat sa liwat mga palanggan na nga mga tagpalamati. Stand by na sa ito magtahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman kita mag-aupdanay. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon